Ginreport ang pagtimbuok sang kaso sang influenza-like illnesses sa bug-os nga pungsod. Suno kay Dr. Jose Rene de Grano, presidente sang Private Hospitals Association of the Philippines Incorporated, ginpahayag sini nga may ara sang 10% nga pagtaas ang influenza-like illnesses cases sa nagligad nga 3 tubtob 4 ka semana. Kadamaan sa mga na-record ang naka-eksperyensya sini amo ang mga kabataan, tigulang kag may mga balatian o comorbidities. Ginpahayag pa ni Dr. De Grano nga ang rason sang pagtaas ng kaso amo ang mas madamo nga pasyente nga nagapakonsulta. Ante sini ginreport sang Department of Health nga mas manubo ang na-record sang influenza-like illnesses cases sa una nga 2 ka semana sang Oktubre kumpara sa katapusan nga 2 ka semana sang Setyembre. Ginpasiguro man sang ahensya nga wala sang outbreak bisan pa may mga suspensyon sang klase sa NCR kag mga pahibalo halin sa lokal nga pamunuan. Suno pa kay Dr. De Grano, kadamaan sa mga kaso sang influenza-like illnesses nga gindala sa mga ospital amo ang mild lang ini kag iban nga pasyente ginaabisuhan nga mag-isolate na lang sa ila balay. Na-record man nga may mga ospital nga halos puno na bangod sa kadamuon sang pasyente. Gindugang pa ni Dr. De Grano nga ang mga 10% sang bed capacity ang ginallocate sa mga ward kag amo ini ang una nga napuno.